Agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan. Ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Dagkaroon sa pagsugod sa aton pag-ong nga sugilanon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Francis, ano ba natabo sa imo? Ha? Ang savings ta sa bangko? Ginmintiran mo na tungod na sa bisyo mo? Aton to kwarta nga duha. May right ako nga mag-withdraw kung luya ko. Pero kay savings naton ato. Kinuwaldas mo lang sa kasino? Ang isa mo ka negosyo, ginbaligya mo sa abyan mo. Ang kwarta nga ginbayad sa imo, ano mo? Ginpierde mo man sa panulay nga kasino nga ina. Among balay lang kalingawan ko. Wala naman sa iban. Wala man ko nagapang babayi. O ko nagapanigarilyo kang nagainom. Pero kadako sang kwarta nga amat-amat mo nga ginapagwa sa ato nga mga negosyo. Kung makajackpot ako sa kasino, dako man ang balik sa aton. Wala ako nagapati sang jackpot na ina. Sino man ang nagganyat sa imo sa pagsulod sa kasino, ginakaugdan ko siya. Francis, kintampa mo ako. Nahimo mo na akong ipadapatan sa mga kamot mo. Oh! Kagbase kong pilakadlaw, matindakan ta naman ka sa ginabuhat mo nga pagpangilabot sa kabuhi ko. Francis! Mami, ngano nang buya mo? Namilagob na haw? Kwan, nakabunggo Nakabunggo? Sa diin? sa kabinet. Pagbukas ko sini. Mami, di na si Yayay. Mapabulig ko tani sa iya pangita sang sukusukon ko sa party. Ginpahali na siya ni daddy mo. Kay college ka naman ko, no? Ha? Sang san ulang, Mami? Sa nag-sleep over ka sa balay sang best friend mo, Ava. Oh no! Kay nali lang haw? Bawas gastos kung si daddy mo pa. Grabe man si Daddy magpalin sang tao ba? Sige, dagi dayon. Wala man lang ganin nakapalam si Yayay sa akon, Mami. 10 years kami nga naguptanay. Basta na lang nga. Wala na kami dayon nakakita ay. Ava, anak. Mahima uman siya nga tiyatan o kung tawgan. Francis, ginbaligyan mo naman ang isa naton kasalakyan? Ginagamit naton ato sa catering? Ano naman ang nagsulod sa ulo mo man? Puro ka na lang pamaligya. Ang baba mo sunya ha? Nagabarak naman. Naling ako mamati. Maan naman ko gali. Mahipos na lang. Bisa nakita ko nga amat-amat ka na nagasarurot pa idalong tungos ang bisyo mo nga sugal. Husto na! Mami? Daddy? Ano nagkakatabo diri? Hindi ka mag-intro diri, Ava. Dad,
Mami, yaw. Anong problema? Wala siyang problema. Sige na, bayahin na kami dire. Dad, Go! Ava, sige na. Bayain na lang kami anay ni daddy mo. Mami, sugiri ako. Ano gid ba lang nagkakatabo kay Daddy Subong? Nanga mo na siya kay irritable, yaw. Hindi ba na siya mo na sang una? Oh, Ava, si daddy mo nayanggaw sa sugal sa kasino. What? Ay, paano, Mami? Wala mo na sang bisyo si Daddy, ha? Ampot, kung sino sa mga kilala niya ang nagdala sa iya sa sugalan. Tingala ko man. Ngamat-amat kang pamuhin sang tao. Pati iba namon niya negosyo. Ginpaulian niya sa iya mga kilala. Kagang kwarta, ginsugalang niya. Pero wala man siya sang dinagaan. My gosh! Mami! Apa, nabalhaka ako na maubos na lang niya pamaligya ang ato negosyo. Kagang propiedad. Maano ka na lang sa ulihi. Mami! Francis, sa 5, isa na lang nabilintang nga salakyan. Pating auto ni Ava, ginbaligya mo man. Anong plano mo sa kabuhi mo? Ha? Paantuson ang anak mo? Sonia, ara ka naman ha? Anong ibaligya mo sa dason? Ang aton balay? So what? Francis, kung himuon mo ina, kuhaon kong partida ko. Kag makigbulag na dayon ako sa imo. Dalon ko si Ava. Aba? Ginapahog mo ko, Sonia? Ginasugiran ta kang daan. Kung ano ang matabo sa aton, sa oras na hilabtan mong aton balay mismo. Ipahikot ko ini sa aton abogado. Mami, sa din kita masaylo. Ava, may nakita ako nga apartment. Hustuhan lang sa aton nga duha. Mabulag ka na gid kay Daddy. Wala mo nakita ang sitwasyon sa imo amay. Pero ma'am, basi maistoryan pa ninyo ni Daddy ang problema niya sa sugal. Human ang desisyon ko, Ava. Mabulag na gid ako sa iya. Di ako ya, ma'am. Paano ko ya? Gina-consider niya man bala ang feelings ko? Luyag mo nga magpabilin sa iya. Kung sa bagay, 20 ka na. Makapili ka na kung kay sino ka maupot. I'm sorry, Mami. Dari lang kuya kay Daddy, ha. Kaluluoy man sa iya. Sige. Ikaw ang bahala. Desisyon mo, ina. Pero kung magbagogin man ang pensar mo, pahibala lang ako. Daddy, what's wrong? Wala na ako sang kwarta. Wala na sa mapahulam sa akon. Dad, puntatan mo na ang kasino. Na-bankrupt ang inyong negosyo ni Mami. Wala ka maluoy sa amon, Dad. Abi ko, madawag ako.
Pero wala man lang gali. How wasted. Naluoy ako sa imo, Dad. Nga wala magiging kontrol ang kaugalingon mo. Ulihin na ang tanan, Ava. Maano ka na lang? Hindi na si Mami sa imo. Ang pamilya mo, hindi man magbulig sa imo. Bahala na ako sa kaugalingon ko. Kaugalingon mo man lang gihapon ang ginapamensar mo. God, wala na gid pala kami sang value ni Mami sa imo. Kung natagan mo lang ako sa sermon, Ava. Sige na. Bayain na ako. Dito ka na lang kay Mami mo. Just like that? Okay. Ikaw mismo nagpalin sa akin. Fine. Ava, amo ining kwarto mo. Pasensya nga hindi ini air conditioned, ha? Wala ka man sa kaugalingon mga banyo. Isa lang banyo dire sa unit. Ay, Mami, at least kita. May ginaistaran. Paano si Daddy? Ay, Ava. Nakapoy na ako mamensar para sa iya. Bahala na siya sa kabuhi niya. Kagpalihog lang. Hindi siya pagpahibala kung saan diin na kita nag-estara. Ma'am, kadako na sing giniwang mo. Okay ka lang? Physically and mentally, hindi ako okay, Ava. Pero hindi ka magkabalaka. Hindi ko ikaw pagbabayaan. Himuon ko ang tanan para sa imo. Para manging komportable liwat ang kabuhi mo. Ay, oo gali. Nag-start na ako sang small business. Kabay pa nga mag-successful ang ini. Suportahan ko ikaw, Mami. Salamat gid, Ava. Aba, hindi pala nga si daddy mong nagatindog sa guwasang gate sang school? Ba, siya matudi na, ha? Ginahulat niya siguro ako nga makagwa. Friend, kabalo na kami sa natabo sa inyo. Kung need mo ang help, kabala na kami, ha? Okay? Ay, thank you, Felix. Kaya ko pa man, ah. Kundo hindi na, kid, pahibalaan nyo lang ina. Ava, anak. Oh my, Daddy? Look at you. Miserable ka na gitulukon, Dad. Anak, nagutom ako. Ay, Daddy, magupod ka sa akon. Pakanon ko ikaw. Basi kung maakig si mami mo. At ginala ko sang kwarta kung may ara ka da. No, Dad. Wala ko sang kwarta nga mahatag sa imo. Pero, may nagbakal pa man ako sa pagkaon mo. Sige. Bakli na lang ako sang pagkaon. Ava, anak, aring allowance mo sa sininga simana. Base kung wala ka na sang kwarta, Mami. Bago lang tangadaan nagbayad sa akong tuition fee. Ay, batuna na lang ginahatag ko sa imo. Okay. Pero, pa-check up agad guro, Ma'am. Kada ko naging sa ginhubos ang lawas mo. Nagapili lang ako sa ginakaon ko, anak. Amo ni guro nga kadako lang sa giniwang ko. Hindi ako kumbinsido, Mami.
Updan ko ikaw sa doktor. Felix, si Mommy, may breast cancer. Oh my gosh. No way. And this time, wala na kami sang kwarta para ipabulong sa iya. May angkol ako nga oncologist. Basi kung makabulig sa iya. Kinahanglan mangyapon namon magbayad para sa iya treatment plan. Salamat na lang. I can give you this. Bulig ko sa pagpabulong mo kay mami mo. Take this. Ang branded nga watch mo? Ay, no, Felix. Hindi ko mabaton, ina. Prized possession mo, ina. Halin sa parents mo. Sa nag-top of the class ka sa senior high school. Okay. Mangita na lang ko sa other ways to help. Wala pa si mami nakakuha sa kwarto niya. Nagalain din sigurong pamatsyag niya after sa niya chemo. Hindi ko ano yung pagsugatan, ma. Hindi ko pa mabayaan si Aba. Kinasugat si mami? Sino nagasugat sa iya? Ay, ba hindi niya amuhaw? Sulong ko sa kwarto niya. Alagay! Aba! Aba! Sonia, patawara ako, day. Francis, ano kinabuhat mo diri? Ginsugiran ako ni Ava sa imo kondisyon. Hindi ko mabatas. Nga hindi ka pag-atipan nun. Ginbayaan ta ka. Para makasalbar sa masirapi mo nga kabuhi. Ang ending, mauna man ko gali gihapon. Paway sa imo. Hindi. Hindi ka maghambal sang subong sina Sonia. Hindi na ko mag-ayaw, Francis. Makita ko ng kalaga na nakasugat sa akon. Sag naglikat pa. Ano? Maluwi man ka mo. Hindi ninyo anay pagsugata si Sonia. Maluwi ka mo. Si Ava. Hindi kit pagpapahi, Francis. Ikaw na lang ang may ara siya. Dad, amo niyang gamay nga flower shop ni Mami. Gamay lang. Pero dako ang nabulig sa pag-eskwela mo. Tungod amoy ning nagapa-eskwela sa imo. Samtang ang dalag ko namon nga negosyo sa muna. Ginpamaligya ko na lang. Wala na si mami mo. Nga magadumala sini. Tinguhaan ko. Nga bangunon ang akong pagkatao. Paagi sini. At least, wala na sang kasakit si Mami, Dad. Ava, anak.
Patawara ako kung nagbinuang man ako. Pangako. Mabago na gid ako. Dad, prove it. Kagagugid sa hakon. Pati ka mo nag-antos. Wala ko sang kaakig sa imo, Dad. Naglain man ang buot ko sa natabo. Ginarespeto ko gihapon ikaw bilang amay ko. Hindi ka na tanim alipat. Nga amay ko ikaw. Kag anak mo ako. Ginapangako ko, anak. Babawi ako. Sonia, mabawi ako. Magabiyang, natapos na itong matahong kasaysayan kaysa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Nga fuel kada bulan. Samtang, ang jeepneys nga nag-aidor sa 2-3 ka oras sa mga terminal ang makagamit sang balor 3,120 pesos tubtob 4,680 pesos nga diesel sa bilog nga bulan. Magtipid, patyon kon i-switch off na lang ang makina kung kinahanglan mo magpundo sa 1 ka minuto o kung masobra pa, agad nga malikawan ang idling luxes. Nakahibalo ka bala nga sa husto nga setting sang air conditioner, mahimo ka nga makatipid sang tubtob 300 pesos kada bulan sa electric bill? Ibutang sa 24 degrees Celsius temperature setting o kung masobra pa ang aircon, imbes nga 20 to 22 degrees Celsius para makatipid sang 300 pesos kada bulan sa kuryente. Ini ang base sa 2.0 horsepower nga aircon nga nagaandar sang 8 ka oras kada adlaw. Ang ini nga estimate ang santo sa pagtuon kag mahimo nga magbago depende sa rates ang kuryente kag kalawigon sang inoras nga nagaandar ang aircon. Makatipid ka pagid sa kuryente kung iyan plug mo ang dispenser kung wala ini ginagamit. Sa paggamit sang dispenser, nagadangat sa tubtob 600 pesos ang nagadugang sa bill sang kuryente kada bulan. Ang ini nga estimate ang santo sa pagtuon kag mahimo nga magbago depende sa rates ang kuryente kag kalawigon sang inoras nga nagaandar ang heater o kun cooler sang dispenser. Agod nga makamino sa gatong, likawan ang heartbreaking o kon gulping nga pagpreno sang salakyan. Gulping nga pagtapak sang gasolinador, kag likawan ang aggressive driving. Ang aggressive driving ang nagapataas ang fuel consumption by 15 to 40% sa smooth driving. Tungod sa heartbreaking kag aggressive driving, ang car owner ang mahimo nga maggasto sang extra nga 1,392 pesos tubtob 3,712 pesos kada bulan, samtang ang mga bus kag truck naman ang makagasto sang dugang nga 12,480 pesos kada bulan. Ang smooth anticipatory driving kag paglikaw sang sudden acceleration ang naga-eliminate sang braking losses, gani wala sang additional cost. Importante man ang speed management kag cruise control. Mas madubo ang fuel consumption sa salakyan sa hustuhan lang nga speed kaangay sang 60 to 80 km per hour sa samadasig bagot mas madubo ang aerodynamic drag. Mas madamo man nga gas ang kinahanglan agud malabot kag ma-maintain ang high speed. Mas makatipid ka sa 15% sang fuel kon naga-drive
sa 90 versus 110 kilometers per hour. Sa mga trucks nga nagadalagan sa 500 kilometers sa isa ka semana, ini ang katumbas ng 15 liters o kon 780 pesos nga savings kada semana. Ang paggamit naman sa cruise control sa highway ang nagapatanlas sang dalagan sang salakyan bangod wala sang speed fluctuations kag nagapareduce sang fuel by 15 to 10% nga dako gabulig sa mga truck kag bus nga permi malawig ang biyahe. Mga kabombo, ikumbay no kung tingubo ng errands o kung ulubrahon sa isa lang ka trip agod makatipid. Planuhon ang ruta, kag tingubo ng pila ka short trips nga manginisa na lang ka trip agod makatipid sa gatong. Schedule mga errands sa tion sang off-peak hours agod nga ma-minimize ang oras nga imo ihingmuyang sa traffic. Mag-practice ang carpooling kung posible, agod nga mabuhinan ang kadamuon sang salakyan sa dalan. Importante man ang load kag cargo management. Ang kada 100 kilos ang unnecessary load o kung karga sang salakyan ang nagapataas sang fuel consumption sang 0.5% sa magagmay nga mga salakyan kag mas mataas pa diri para sa mga truck. Ang pagkakasang wala ginagamit nga roof racks o kung cargo boxes ang makapatipid sang 2 to 5% sang fuel bangod sa reduced aerodynamic drag. I-optimize man ang truck load. Magkarga sang full load sa kada trip sang sa magbalik-balik sang pila ka beses bangod ini ang makapareduce sang per unit delivery fuel cost. Apang likawan mga kabombo ang overloaded vehicles bangod nagapadasik ini sang pagbulog sang roida nga syempre nagaresulta sa dugang nga galastuhan. Aton man aktibidades ang main drivers ng climate change nga nagaapekto sa aton tanan. Inibangod isa sa mga nagatuga sang climate change amo ang greenhouse gases. Kalabanan nga mga salakyan, barko kag eroplano ang nagagamit sang fossil fuels. Kaangay sang gasolina kag diesel nga nagarelease sang carbon dioxide nga isa ka greenhouse gas. Ang mga road vehicles ang may pinakadako nga bahin diri o kon 69% sang tanan nga transport emissions. 12% ang nagikan sa aviation, samtang 11% naman ang nagikan sa shipping. Nagikan sa kabugusan nga greenhouse gas emissions, 15% diri ang nagikan sa transport sector. O kon fourth largest source of global emissions sunod sa power, industry, kag agriculture, forestry, land use sectors. Kung wala sang nagakaigo nga tikang ang greenhouse gas emissions, nagikan sa transport ang mahimo nga magsaka sa 65% sa 2050. Apang, ang successful action angot si greenhouse gases ang makareduce sang transport emissions by 68%. Ang mga battery electric vehicles kung ma-charge sa low carbon electricity ang may manubo nga greenhouse gas emissions sang sa internal combustion engine vehicles sa bilog nila nga life cycle. Mga kabombo, hagan-hagan lang sa paggamit sang cellphone. Ang excessive o kung sobra-sobra nga screen time ang mayara sang physical hazards o kung halit sa lawas. Ang pinaka-common diri amo ang eye strain. Paradyo Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sang amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end.
Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Angelica, gayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Makaisa ko lang ikaw, higugma mo. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me, as my life goes on. Ari na kami sa nahamtangan ni Agnes. Kag si Red, nagkakatulog siya. Uy! Wake up, sleepyhead. Madamo na sang tao diri sa kwarto. Uy! Ba? Nahisa ako kay Dalia. Isa lang niya kakuwit, Sir Red. Samtang ako, nakuya. Ay, tungod. Hindi madula sa kaisipan ko. Nga empleyado lang nila ako. Dario? Arigli ka mo? Gintulog niya ako. Tanguan ko lang siya. Good morning, Red. Daw naistorbo na mo ng tulog mo? Aba, no. Wala. Akwan. Nari lang abi nga naglayan ng pamatsya ko kay ngay. Kuan abi. Kung may nagkakatabo kay Agnes, nagkakapiktuhan ako. Wala ka na siyang dapat nga kabalakan. Okay na siya. Kaga makabugtaw gid man siya kung magtahaw ng anesthesia sa lawas niya. Amo bala? Thank you, Dario. Okay lang. Dalay na sa akong trabaho. Kamusta gali mga bata, Angelica? Stable na sila. Mas mapagsik ang bata nga lalaki sa babae. Pero, okay kit sila. Kinahanglan ako nung ma-fill upan ang birth certificate nila. Dalon ko no diri ang ilang mga papeles. Pwede man nang mapaiway, anay na. Gusto ko nga si Agnes mismong madesisyon para dire. Tagaybalo ako nga may napilian na siya nga mga ngalan. Nga hindi anay kita mag-breakfast. Aga pa man ini Kag wala ka pa nakakaon, Red. Dario? Why don't you join us? Ginagutom naman gani ako eh. Pero kinanglan pangahulaton kong nurse. Gaging kuha ako para kay Agnes. Mag-una na lang kamo. Dario? Agupod ka man, Angelica. Kamo na lang tatlo. Ako na lang mabantay diri. Total, nakapamahon na ako sa balay.
Antes ako magaling ka, ina. Antes ako nagkanto diri sa ospital. Sige. Pwede man ako. Total tapos ng round ko. Kag wala na ako sang buhaton pa. Ate ko na mo sina. Hulato na lang nato ng nurse, ha? Para matagan mo sa instructions, Dario. Ako nang bahala diri, Red. Mabalik pa man siguro si Dario. Wow! Red na lang subong, ha? Sang-sano pa ka mo nangin mag-abyan? Oh. Di man. Tameme ka man gali. Makuha ka man ng gali sa isa katulok na babae ka. Sorry, Mr. Salvador. Red na lang. Red na lang, Angelica. Kung mabalik ka pa man, Dario, ang may pa siguro, makaon na lang kita ni Dalia. Sige. Angelica, kung hindi ka magupod, bantayan mo na lang sang maayos si Agnes. Tubtob nga makaabot ang nurse niya. Wala paghihapon makabugtaw si Agnes. Kabuang sa akon. Ang laom ko gitsad to. Kung asawa siya ni Red. Come in, please. Excuse me? Kay Agnes Mondihar bala ang kwarto nga ini? Babae. Kag nakasuksok siyang uniform sa nurse. Magsulod ka. Salamat. Ikaw ba lang nurse nga ginpadala diri? Oo. Amo bala? Ako gali si Angelica. Nurse ako sa mga bata. Ako naman si Krisha. Okay ka lang? Nga ginahakos mong ulunan ka, ina. Kaginaduot mo ang imo na wong? Hala. Nalipat ako. Ginkuha ko galing ulunan nga gingamit ni Red. Kaginakos. Dala ang imahinasyon na siyang ginahakos ko. Kuan. Ay, hinali lang abi nga naglingin ang ulo ko kaina eh. Oti, nagalingin paghihapon ang ulo mo? Wala na. Ay, gulpi ko lang abi lambot ang ulunan. Pero, okay na ako subong. Salamat sa concern mo, ha? Si Agnes? Nag-augayong siya. Nadog nasakitan. Agnes? Ginapamalas ang iyang agtang. Madali lang, ha? Kay trapuhan ko ini. Nagbuklat ng iya mga mata. Albert. Diin si Albert. Daw nagasala siya. Hikapon ko bing iyang aliog. Wala man siya sang hilanat. Agnes, ako ini, si Angelica. Sino si Albert na ginatawag mo? Kinatulog niya ako. Kag daw ginahimutaran. Angelica, ang mga anak ko. Agnes, hindi ka na magsagad sa hulag. Sa din ang mga baby ko. Ato sila sa nursery. Kag okay na kondisyon nila nga duha. Wala ka na sang dapat kakabalakan. Tungod ka pagsik na sa ila. Kag abi mo,
Kaputi sang bata nga babayi. Kagkadamol naman sang buhok sang lalaki. Ay. Agnes, hindi ka makipi. Kay makapalain ni na sa imo. Kagbase kun mas lang na magasakit ang tahi mo. Kaglikod. Ang eye strain o kung kilalaman bilang computer vision syndrome, ang common condition nga tugas ang malawig nga exposure sa computer screens, smartphones, kagiban pa nga digital devices. Ang mga sintomas sa computer vision syndrome ginalakipan sang eye strain o kung nagakatul kag nagaluha nga mata, pagsakit sang ulo, hindi klaro nga panulukan, mamala nga mata, kag neck and shoulder pain. Nagasakit man ang imuliog kagabaga bangod sa poor posture o kung pagsikrutot samtang nagagamit sang gadgets. Ang hindi maayo nga posture ang nagresulta man sa pagsakit sang likod, kagiban pa nga mga muscles sang lawas. Apektado man ang kalidad sang imo tulog, bangod wala ka ginatuyo. Ang light sang screen sang imo cellphone ang nagasugo sa imo utok nga hindi magtulog. Bangod sini, mas maayo kung maggamit na lang sang alarm clock kag hindi pagibutang ang cellphone sa imo hiligdaan o kung ibili na lang sagwa sang kwarto. Sa tion nga magsungaw o kung maglupok ang bulkan, isa sa mga makabig widespread nga volcanic hazard amo ang ashfall o kung nga bunga nagaupod sa hangin nga kung mahaklo naton mangintunaan sang atong pagbalatian kalakip na ang eye kag skin. Si Albert. Hindi ko siya kilala. Pero kung gusto mo, tawagan ko siya. May number ka bala niya? Nagkaon na sa makadali sa gwa si Red. Dugay-dugay, ari na siya. Babae lang. Kay hampalon ko siya, nga ginapangita mo si Albert. Ginpiyong niyang iya mga mata. Daw hindi na siya gusto nga makighambal sa aton. Agnes, siya gali si Krisha, ang mangin nurse mo. Kag ako naman, ginkuha ni Red, nga among mabantay kag maatipan sa imo mga anak. Okay lang bala sa imo? Nagtango lang siya. Sige, magpahuway ka na. Kay kung magpulupagsi ka na, bisitahan nato ng mga babies mo sa nursery. Promise. Wala na siya nagbuklat. Nagapiyong siya. Apang, padayon nga nagatulong iya mga luha. Nagahibi siya. Ato na si Dario. Matapos nga ginhambalan niya si Krisha, kung ano nga pag-atipan ang buhaton niya sini kay Agnes. Angelica, anong natabo diri kay na? Sang wala kami. Nagbugtaw siya kag naghibi. Ginapangita niyang lalaki nga nagahingalan kay Albert. Kag sanggit pamangkot ko siya kung sino si Albert.
Naglungo lang siya. Kaginpiyong ang iya mga mata. Nagtulog siya nga nagahibi. Na-inject na siya sang painkiller. Basi kung karon sa gabi na siya makabugtaw. Apang, antes siya nagtulog, ginsugiran ko siya nga okay na mga babies niya. Ginpangita niya siling mo si Albert? Bay, Red, magkalma ka lang ha. Sa liwat, kung mamangkot pa siya bayan sa mga lalaki, hindi mo siya pagsabto na. Tukod patay na ito. Makapalain lang kay Agnes. Kung padayon niya nga madumduman ang bana niya. Matagbalain na sa inyo kaduha? Opo. Nagkuha siya diri sa kwarto ni Agnes. Nan, kay ko abi mo. Ginsugid mo pa kay Red. Ang nga ginapangita ni Agnes si Albert. Hindi ko siya pagsapakon. Hindi ko pagpatulan ang kamaldita niya. Himali ko man niya. Kung ikaaki gali ni Red ang pagsugid ko sa matuod. Kag nga maakik sila. Kung magbatyag sang kahidlaw si Agnes sa napatay niya nga bana. Natural lang ina yan, no? Ilabi na kay bagong bata siya. Good morning, Nanay Selma. Nahanda na ba lang nursery? Abaho, Uday Angelica. Duha ka bises ko na gani nga gintinluan na to eh. Tugod, tanan kami. Do sa maano naman nga makapauli diri ang kapid. Amo bala? Ay siya diin gali iya si Red. Hindi ba lang siya ang kaupon mo sa pagsugat sa mga bata? Basi ko manaog na siya, Nanay Selma. Angelica, dali na. Malakat na kita. Sige malakat na kami. Sige. Hungod ko nga nagpungko diri sa tupad sang driver. Kagin pabayan si Red dito sa likod. Ambot kung ano naman ang isukmat niya sa akon. Sang ginbuhat ko nga ini. Wala ka bala natakaan? Kay permi ka nalang balay kag ospital ang routine mo. Hindi ka na makalagaw. Wala man ako sa napinsaran nga lagawan. Kag isa pa, masako ako. Ilabi na subong nga mapauli na ang kapid. Mahuyog ko nga matuod sa mga bata. Oo. Wala ka ba lagi na homesick? Hindi na gid man tuman Ginsulatan ka bala sang kaupod mo sa park? Hinali lang nag-init ang ulo ko Hindi ako magpasatom Punggan kong kaugalingon ko. Nagsulat na siya. Nasugid ko na gani sa iya nga wala ako maghuna-huna nga ang lalaki nga nakita ko sa park amo man ang ginaubrahan ko subong. Nalipay gani siya. That's good. At least, you keep in touch. Wala gani ako sang balita bahin kay Arnold. Apang ginapahanumdum pa niya sa akon. Nga siya ang rason sang akon pagpalayo. Nasugid pa man bala sa iyang bahay kay Dario? Oo. Nasugid ko sa iya ang pagkilalahay namon ni Dario sa barko. Nga mabuot ini kag nangin mag-abyan kami. Wala na siya nagsapat. Naghipos na siya.
Ari na gid man kami sa ospital. Bale, si Inday Agnes. Wala gin siya nagahalin sa may bintana. Nakahibalo ako. Nga nalangkag na siya nga makita ang iya mga anak. Palapitan ko siya. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang kasaysayan ni Angelica, ngayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Makaisa ko lang ikaw, higugmaon. Sa direksyon ni Marnie Mungkal. Love someone new someday. Aton respiratory system nga manginhalinan sang aton pag-inubo o kon dry cough, paghagok o kon wheezing, shortness of breath, chest discomfort, sore throat, kag kun ikaw asthmatic o kon hapuon kag nagasuffer sang bronchitis, magalala ang imo kondisyon and can lead to severe issues like suffocation. Nakaibalo-bala kamo nga kun aton ma-inhale ang fine particles sang ashfall, magasalupsop ini sa aton baga kag mabudlay ini nga makuha, which are very harmful to lungs. Yari ang pila ka mga tips nga himuon sa mga apektado nga lugar sa tion sang volcanic ashfall. Magpabilin sa sulod sang balay. Siraduhan ang mga pertahan, kag bentana, kag kung mahimo dasukan sang basa nga tela o kung trapo ang mga giha agod hindi makasulod ang abo. Magsulob man sang mask, ilabi na gid ang N95 respirator kung may available bangod ini ang 95% nga maka-filter sang airborne particles. Apang kung wala, pwede man ang iba nga klase sang mask o kung pwede gid ang damp cloth. Kung magwa sa balay, magsuksok sang goggles agod hindi masudlan ang mga mata sang abo. Avoid contact lenses, they can cause corneal abrasions. Ginapanugyan man nga tabunan ng mga water containers o kung mag-usar na lang anay sang bottled water para safe. Kalakip na nga hugasan sang maayo ang mga utanon, ngayara lamang sa backyard garden kag naabtan kag naulanan sang volcanic ashfall. Nakahibalo ka bala nga mayara sa basobra 3.04 trillion trees sa bilog nga kalibutan? Apang 27,000 sa ila ang ginautod kada adlaw agod himuon nga toilet paper. Bangod 27,000 kakahoy ang ginautod kada adlaw para lang sa toilet paper, malapit sa 9.8 million trees ang ginautod sa bilog nga kalibutan sa bilog nga tuig o kon 365 kadlaw para lamang sa aton nga toilet needs. Gani ang patarasa nga paggamit sang toilet paper ang mayra sang hidden cost ang paggadula sa isa ka kahoy nga pila na kadekada antes nagdako. Gani ang paggamit sang paper products himo nagikan sa mas sustainable practices kaangay sa recycled paper towels o kon bamboo toilet paper ang makabulig sa palibot. Isa ka man bala sa nagagamit sang styro cup kun mga pe?
Ang styrofoam manghimo sa produkto nga ginatawag polystyrene, isa ka petroleum base nga sa isang plastic. Ini ang ginagamit para sa food packaging kag packaging sang fragile products. Ang bilog nga kalibutan ang nagaproduce ang masobra 14 million tons sang styrofoam kada tuig. Masobra 5 billion pounds ng styrofoam ang nagalabot sa mga landfills kag waterways kada tuig. 25 to 35% sang tanan nga basura sa landfill ang nagikan sa styrofoam products, bangod 40% sang tanan nga ginaproduce nga styrofoam ang ginagamit para sa food storage. Apang masobra 500 years ang estimated nga kinanglan agud madunot ang styrofoam. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agud nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabom ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Nakahimutad na balik mo sa official flag sa probinsya sa Negros Occidental. Ang atong probinsya ginakabig Sugar Bowl of the Philippines as home to sprawling haciendas planted with sugar canes. Kabangod masubra sa katunga sang output sa Pilipinas nga kalamay ang ginaproduce gikan diri sa aton probinsya. Antes pa man sa mga problema nga ginapangatuban karon sang sugar industry sa probinsya. Well, makitaan sa hayay sang Negros Occidental ang duwag nga light blue field, ang duwag nga nagasimbolo sang peace and serenity kag sa tunga yara ang provincial seal nga may 3 ka parte. Ang una nga parte nga yara sa ibabaw nga bahin sang seal makita ang Mount Canlaon. Ang malapad nga rice field nga nagduag yellow nga nagasimbolo naman sang prosperity kag may stock sang tubo kag kahoy nga lubi nga nagarepresent naman sang main agricultural crops sang probinsya. Sa tunga, yara ang building sang provincial capital as symbol of leadership, security and the welfare of the people. Kag sa idalam nga parte, yara ang baybay nga may barko sa tunga. Nagasimbolo naman sang geographical context sang probinsya nga malapit sa Guimaras Strait. Ang barko nagasimbolo sang reliance sa Negros Occidental sa maritime trade, fishing kag coastal, agricultural economy kag nag-represent sa sugar industries transport. Samtang ang Negros Occidental ginhayuan bilang Sugar Bowl of the Philippines sumugod pa sa tong first half of the 20th century, panahon sa American colonial period pagkatapos na gin-introduce diri ang sugar plantation sa tong 1850s, established the province as the nation's premier sugar producer. Madamo sang plastic nga aton ginagamit ang nagakadto sa kadagatan kung hindi mahaboy sang maayo. Nakaibulubula kamo nga masobra 1 million ka masapat sa dagat kaangay sang isda ang nagakapatay kada tuig. Bangod sa plastic bags, kaiban pa nga plastic garbage nga nagaabot sa kadagatan bangod hindi ini matunaw kung ila makaon. 78% naman sa mga marine mammals ang may mataas nga risgo sang accidental deaths bangod nagakadunlan sila sang plastik. Magbulig amlik sa aton palibot. Maggamit sa mga reusable, kaangay sang reusable shopping bags, water bottle o kon tumbler, magdala sang tasa sang kape, kag cutlery o kon straw. Nakahibalo ka bala nga tuman kadugay antes mag-decompose ang botilya? Huo, masobra 1 ka milyon ka tuig antes madunot sa environment ang isa ka glass bottle kag mas madugay pagid kun ini ang yara sa landfill. Buot silingon, ang botilya nga gina-manufacture kag gingamit 5,000 years ago ang yari pa sa aton environment.
Bangod tuman kadugay ang life cycle sa botelya kag wala ini nagakatunaw sa anuman nga chemical, ginapanugyan na naton nga dapat gagamiton ini sang sulit-sulit antes i-recycle. Ang pag-recycle sang papel o kon paper recycling ang isa sa pinaka-epektibo nga paagi para sa mga opisina agod nga makabuhin sang basura. Guangco, Aldeguer, Terminal Market, SM City, Robinsons Iloilo, Robinsons Haro, kag Plazuela de Iloilo. Nagadulong sa inyo sang Hot Panawagan! Philippine Standard Time, 50 minutos na kaligada sa atak ng alas 10 sa aga. Ginapanawagan kay Darky Regalado dira sa Barangay 6, Victoria City, Negros Occidental, kag Jomar Peronilia sang Barangay Cabagnaan, La Casiliana, Negros Occidental. Parihog magkadto gilayon sa Public Attorney's Office, Hall of Justice sang Bacolod, bangod tama gid ka importante. Sa liwat, ginapanawagan kay Darky Regalado sang Barangay 6, Victoria City, Negros Occidental, kag Jomar Peronilia sang Barangay Cabagnaan, La Casiliana, Negros Occidental. Palihog magkadto gilayon sa Public Attorney's Office, Hall of Justice sang Bacolod, bangod tama gid ka importante. Sa sinuman nga nakabati sa sining panawagan kag nakakilala kay Darky Regalado kag Jomar Peronilia, palihog lang pahibalo sa iya o kon sa iyang pamilya. Ang nagapanawagan Attorney Ray Pareñas Jr., Public Attorney 2 sa Public Attorney's Office sa Hall of Justice sang Bacolod. Ginapanawagan kay Gina Marie Miagao sang East Homes 3, Barangay Estefania, Bacolod City. Palihog magkadto gilayon sa Public Attorney's Office dira sa Hall of Justice sang Bacolod, bangod tama gid ka importante. Sa liwat, ginapanawagan kay Gina Marie Miagao sang East Homes 3, Barangay Estefania, Bacolod City. Palihog magkadto gilayon sa Public Attorney's Office ang Bacolod, bangod tama gid ka importante. Sa sinuman nga nakabati sa sining panawagan kag nakakilala kay Gina Marie Miagao, palihog pahibalo sa iya o kon sa iyang pamilya. Ang nagapanawagan Attorney Ray Pareñas Jr., Public Attorney 2 sa Public Attorney's Office sang Bacolod. Ginapanawagan kay Ayorn Jim Dignadice kag Agos Mayra Piramia sang Block 8, Lot 15, Barangay Phase 13, Hacienda Fe, Barangay Sambag, Zaraga, Iloilo. Palihog magkadto gilayon sa Public Attorney's Office diri sa Bacolod, bangod tama gid ka importante. Sa sinuman nga nakabati sa sining panawagan kag nakakilala sa liwat, kanday Ayorn Jim Dignadice kag Agos Mayra Piramia dira sa Block 8, Lot 15, Phase 13, Hacienda Fe, Barangay Sambag, Zaraga, Iloilo. Palihog lang pahibalo sa ila o kon sa ilang pamilya. Ang nagapanawagan Attorney Hersey Bunda sa Public Attorney's Office diri sa may syudad sang Bacolod. Ginapanawagan sa pamilya sa isa ka lalaki nga naaksidente dira sa Banga Crossing 8, Barangay Tangob, Bacolod City sa nagligid nga Marso 9. Ara siya subong confined sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital, pero wise ang nagabantay sa iya. Ang ini nga pasyente sa nga description nagasuksok sang pulang nga t-shirt, itom nga pants nga may print nga juicy, mayra sang nga tattoo sa nawalan niya nga kamot kag sa iya nga liog. Ginabulabanta nagataas sang 5'3" to 5'6" kag nagaedad sang 34 to 38 years old. Ini siya gindalam dira sa Regional Hospital sang ambulansya sang Amity. Alas 6 sang takna sa aga nagligid ka Marso 9 kay na aksidente dira sa Banga Crossing 8, Barangay Tangob, Bacolod City, pero hasta subong wala sang may nagabantay sa iya. Sayang nga pamilya palihog lang
Kung nag-match ang description sa inyong family member diri sa nahambal naton, palog mag-contact sa medical social workers sa regional hospital nga si Regine Marie Toreno sa cellphone number 0919-064-9325, 0919-064-9325. Bangod tama gid ka importante. O kung magkadto na lang gid kamo dira sa regional hospital para ma-check ninyo kung bala ini siya ang inyong family member. Ginapanawagan naton sa liwat sa pamilya ni Ferdinand Moral de Hermina. Ferdinand Moral de Hermina, 48 anyos, residente sang Pareño Street, Barangay 28, Bacolod City. Siya ara subong confined sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Kag wala sang may nagabantay sa iya. Gindala siya dara sa Regional Hospital sang nagligad nga Marso 4, kaya nakuha ini siya dira sa Montalvo, Rojas Street, Barangay 40, Bacolod City, pero asa subong wala sang may bantay sa iya nga pamilya. Palihog lang mag-contact sa medical social worker sa regional hospital nga si Regine Marie Toreno sa cellphone number 0919-064-9325, 0919-064-9325, o kung katuan nga nalang gid ninyo dira sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Kag ginapanawagan kay Vicente Salmo Jr. Dira sa Proclerio, Barangay Takuling, Bacolod City, o kung dira ka man sa Banwa sang Hinigaran, palug magkadto gilayon sa Public Attorney's Office, the Hall of Justice ang Bacolod, bangod tama gid ka importante. Sa sinuman nga nakabati sa sining nga panawagan kag nakakilala kay Vicente Salmo Jr. dira sa Proclerio, Barangay Takuling, Bacolod City, o kung dira man siya subong sa Hinigaran, palihog pahibalo sa iya bangod tama ka importante o kon-inform man sa iyang pamilya. Ang nagapanawagan Attorney Tricia May Castillo sang Public Attorney's Office, Hall of Justice sang Bacolod. Alas 10:57 sa aga, abayadong aton nga mga hot panawagan sa sining oras. Sa masunod nga 30 minutos, tugang nga hot panawagan dulong gihapon sa inyo sang R. Florete Pawn Shop and Jewelry nga yara na subong sa Plazuela de Iloilo, Diversion Road, Mandurriao, Syudad sang Iloilo. Environmental degradation. Malapit 26% sang tanan nga basura sa landfill sa bilog nga kalibutan ang human sa paper products. Bangod bisan isa ini sa mga materyales nga pinakhapos i-recycle, masami ini ginahaboy sang sa gina-reuse. Apang nakahibalo ka bala nga 17 ka kahoy ang nagaka-save sa kada isa ka tonelada sang papel nga gina-recycle? Kung madunot ang papel sa landfill, ini ang nagarelease ang methane, isa ka greenhouse gas nga may dako nga kontribusyon sa climate change. Gani, ang pag-recycle sang papel ang makareduce ang greenhouse gas emission bangod hindi makalabot sa atmosphere ang methane nga harmful gas. Ang pag-recycle sang isa ka tonelada sang papel ang makasave Bacolod Number 1 Basta Radio Bombo. Alam, mahal ko. Hindi. Huwag mo akong iwan, mahal. Ikaw ang buhay ko. Oras na. Ang hiling ko lang. Alagaan mo sana ang alaala ng pag-ibig ko. Alam, mahal ko. Hindi. Hindi ka mamamatay. Hindi!
ka man naroroon, mahal ko. I was hurt. Recuerdos de la Vida. I thought you will forever. Drama na kung saan inyong mapakinggan ang mga pangyayari sa nakalipas na panahon sa buhay ng isang tao. Mga kaganapan at mga bagay na nanatiling alaala na lamang na nagkaroon na ng pugad sa dibdib. Alaala na hindi kayang burahin ng panahon kailanman. Recuerdos de la Vida. Mula sa pluma nila Lubimin Aquino Sr., Letty Astudillo Aquino, Direksyon at Produksyon Supervision, Letty Astudillo Aquino. Recuerdos de la Vida. Mula sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, handog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Magandang oras sa inyong lahat, mga kaibigan. Narito na naman kami upang bumati sa inyo at magpasalamat sa inyong patuloy na pagsubaybay sa lahat ng dramang inihahandog ng #1 and most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Galing naman dito sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Naway patuloy ninyo kaming subaybayan. At ngayon, ipagpatuloy nating pakinggan ang naisadulang salaysay sa buhay sa recuerdo ni Danilo. Dito sa ating dula, Recuerdos de la Vida. Change to turn dreams falling apart. Sinasabi ko sa iyo, anak, kung hindi ka pa rin umuwi, baka doon ka na naman matutulog sa bukid. Madilim doon at madilim ang daan. Ngayon lang po ako nakauwi ng wala si Chong. Pagkatapos kong maligo ay nagpalit ako ng damit. Papasyal ako kay Rona. Huwag kang magpapagabi, anak. Wala kayong hiya na magkapitbahay. Ay. Parang masyado kayong takot sa akin. Lumabas kayo sa mga bahay nyo kung talagang lalaki kayo. Naku. Magharap-harap tayo. Ay, naku, lasing na naman si Sindog. Ay. Ganito ba siya gabi-gabi, Nay? Hindi natin naranasan ito nung nabubuhay pa si Day. Anak. Ikaw naman, Binyag. Di mo ba buksan ang pinto? Ay, Diyos ko. Buksan mo! Anak. Di mo natatakot na ako. Ako nang magbubukas ng pinto. Nandiyan na po! Ay, Diyos Nay, ko. papasok na kasi kwarto. Ako nang bahala sa kanya. Hindi. Pakiusap. Ako ang magbukas ng pinto. Baka kung kayo naman ang magharap ay lalo na kayong mag-away. Anong ibig niyong sabihin? Natatakot ba kayong mag-away kami? Ako pa ang papatulan niya kahit wala man akong ginagawang masama. Ay, naku, Diyos ko. Ay. Minyag, ano ka ba? Sisirain ko ng pinto kung hindi mo pa buksan. Baka makatikim sa akin ito eh. Sobrang ang ginagawa niya. Pakiusap, anak. Sindong.
Kung hindi mo pa binuksan ang pinto, sisirain ko talaga. Sino ba yung narinig kong kausap mo, Minyang? Si Danilo yun. Talaga ba? Nagsasabi ka ba ng totoo? Huwag ka nang sumigaw, Sintong. Eh! Ay, kinakabahan ako sa'yo. Si Danilo nga yun. Huwag mong isipin nagpapasok ako ng ibang tao dito. Dahil anak ko yun. Nasaan siya? Mas inuuna pang pakipag-usap sa kanya bago mo buksan ang pinto? Dahil lasing ka na naman. Eh. Sinabi ko na sa kanya na umalis muna para hindi kayo magharap. Mabuti naman. Kahit malaki ang katawan ng anak mo, hindi ko siya kinakatakutan. Alam mo ba yan? Naintindihan mo? Mabuti at sinunod po ang nanay mo, Danilo. Baka kung magharap kayo ng asawa ng nanay mo, mag-away lang kayo. Ayoko sana. Pero hindi pa rin makontrol ni inay. Si Lakay Sindong. Ay, pinatayo pa naman ng tatay ko ang bahay na yun eh. Hindi pwede akong aalis doon. Intindihin mo na lang ang nanay mo. Kayong mga lalaki, ayaw nating matawag na duwag. Pero isipin mo si Rona. Kung hindi lang dahil papasyalan ko si Rona eh. Baka doon na naman ako matutulog sa bukid. Dito ka na lang matulog sa amin. Maaga ka na lang gumising para pumunta sa bukid. Maraming salamat. Tandaan mo ha, kung magkatulayan kayo ni Rona, baka siya pag sumalo sa iyo kapag may mabigat kang pinagdadaanan. Kuya Danilo, ikaw palang sumusunod sa akin? Oo nga eh. Nakilala kita kanina pa. Oh, maga palang nagising ka na eh. Bibili lang sana ako ng pandesal doon sa kantina. Hindi ba dumaan yung nagtitinda ng pandesal na nakabisikleta? Wala na raw nagtitinda mula nung umalis si Aling Rosing. Marami naman sigurong tinapay sa store eh. Sabay na tayo. Bibili rin ako ng kape at asukal eh. Pupunta kasi ako sa Tugigaraw maya-maya. Ganun ba? Maari ba kitang samahan? Papuntang Tugigaraw? Pagkatapos nating magmerinda, maglalakad-lakad pa tayo para hindi tayo mainip habang naghihintay. Kahit sandali lang bago ka bumalik sa opisina. Sana makuha ko ng mga papeles na kailangan ko para handa na ako sa pagpunta ko sa Maynila. Masaya sana kung makasama kang maglakad-lakad eh. Pero baka hindi na kita makita. Rona, maaari ba kitang yakapin bago ka sumakay sa bus? Huwag naman dito. Huwag naman nating pag-usapan ang mga bagay na iyan. O sige, pupuntahan na lang kita sa bahay ni Nay Rosing mamayang gabi. Hindi ka ba nagsasawang makita ako? Ay, siyempre hindi. Hindi ako magsasawa pagmasdan ang kabaitan at kagandahan mo. Masaya nga ako tuwing nakikita kita eh. Nakakalimutan ko lahat ng problema ko. Bakit? Saan ka ba pupunta, Minyang? Pupuntahan ko sana si Danilo sa bukid, Sintog. Akala ko nga doon ka pumunta. Kung wala naman pala roon ang anak mo. Napakaloko naman siya talaga. Akala ko nga doon siya natulog, hindi rin siya umuwi kagabi. Masakit pa rin ang ulo ko dahil sa pagkalasing ko kagabi. Baka doon
tumuloy sa kaibigan niyang tumboy. Ay, yun nga ang sasalubungin natin. Tanungin natin siya. Ay, Ayun na. siya pala yan eh. Magandang araw po sa inyo, Tay Sindong, Nay Minyang. Saan po ba kayo pupunta? Pupuntahan sana namin si Danilo sa bukid. Pero sabi ni Sindong, wala raw siya roon. Hindi mo ba siya nakita? Eh, sa bahay namin siya natulog kagabi, pero kanina bumalik na sa bahay ninyo. Pagkatapos niyang bumili ng kape at asukal, sabi niya, sasamahan daw niya si Rona sa Tugigaraw. Kita mo na. Hindi pala totoo ang sinabi mo. Napakatamad talaga ang anak mo. Inuuna pa ang paggala kaysa trabaho. Hindi naman masama ang ginawa niya, Tay Sindong. Masipag nga si Danilo. Mahirap kung wala siyang pahinga. At sinamahan lang naman niya si Rona. Ipinagtatanggol mo pang kaibigan mo. Bakit? Nobya na ba niya si Rona? Hindi ko masasagot yan, Tay Sindong. Sa bagay, sa ganda naman ni Rona. Pinapangarap din siguro ni Danilo. Pero wala siyang laban sa kanya. Sindong? Oo. Ano pang tinitignan mo dyan, Minyang? Halina, malalaman din ng anak mo kung pinababayaan niya ang mga pananim niya. Uwi na tayo. Nagugutom na ako. Sige, maiwan ka na, anak. Mamayang hapon na lang ako pupunta sa inyo at sa bukid. Grabe talaga ang init ng ulo ng matandang yun. Parang laging galit. Naku, hapon na pala. Ay, pero tulog pa rin siya. Sino kaya? Magpapalit lang ako ng damit sandali bago ako babalik sa bukid. Magdadala na rin ako ng ekstrang damit. Sakaling dumiritsa ako kina Nanay Rosing. Ay, nako. Buhay talaga. Kaya pala wala kayo sa bahay, Inay. Narito pala kayo sa bukid. Nakita ko ang asawa niyo sa kwarto niyo. Mahimbing ang tulog. Kanina pa saan ako nandito, pero nasalubong ko si Sindong. Sabi niya, wala ka raw dito. Sinamahan ko kasi si Rona sa Tugigaraw, Inay. Sana hindi na kayo pumunta rito eh. Dahil wala naman masyadong trabaho dito. Bakit ka naman dumating dito ng hapon na? Dito ka ba matutulog? Nakita namin si Tomas kanina. Sabi niya, sa bahay nila ikaw natulog. Ay, oo. At uwi naman ako mamaya eh. Pero duman muna ako sa bahay nila. Titignan ko kung makawi ako dahil baka lasing na naman si Tandang Sindong na asawa niyo. Talagang napakasama ang ugali na sa'yo. Ikaw pa ang tinawag niyang tamad. Dapat ka ngang tulungan sa pagtatrabaho sa bukid eh. Yan ang malaking pagkakamali ni Inay sa pag-asawang muli. At sa matandang yun pa. Lasing ko. Ay naku, basaguliro pa. Iwasan mo na lang para hindi kayo magharap. Kaya ko pa namang tisin. Pero kapag sinaktan niya si Inay, ibang usapan na yan. Mukhang may pupuntahan ka rin ah. Magkasama kami ni Rona. Pumunta kami sa Tugigaraw. Pero pupuntahan ko siya ulit sa bahay nila. Talagang porsigido ka. Baka makuha mo na rin ang pag-ibig niya. Sana.
Nakarating ang ating daily winner. Heto siya. Joby, ini si Bomo Denver kaya ano kaupod rin naton. Subong si Ma'am Jonah May Sullivan ang nagdaog kagilawag kapon ni ang pangalan nga ini siya taga Sitio pa siya Barangay Kalapi sa syudad o sa akon sa Banwasang Hinigaran, no? Si Ma'am Jonah May gingamit niya nga proof of purchase amo ang urukan. Ba, Ma'am Jonah May, kamusta? Pilang edad mo gani? 14 years old, no? Si Ma'am Jonah May din naga-star sa karon. Sa Hinigaran si Ma'am Jonah May. Ma'am Jonah May, ano ka na nga grade? 8. Grade 8, no? So, gaskwila gyapon. No, si Ma'am Jonah May. Ma'am Jonah May, nang pila ka mo ka mag-utod? 7 ka mo ka. Ikaw, ikapila ka? Ikatatlo ka, no? Kamusta nung nabatyagan mo nga ginawag mo pangalan nga nagdaog ka diri sa Buenamano Salvo year 20 kag ikaw makabaton sang cash bumakim, no? Ang cash kag ang balde diri nga may unod sa nga pila ka mga grocery. Ano nabatyagan mo, ma'am? Malipay. Di ba kita, be? Paano nalipay? Na doon nasubuhan mo. Paano nalipay si Ma'am Jonah May man sa diin ka sa ngilawag imo nga pangalan kay na? Sa balay. Kahapon, ara ka lang sa inyo balay, no? Sa ngilawag na imo pangalan. Di, nagpaupod ka? Sinupod mo kadto diri? Si Lola. Imo nga? Lola. Imo nga lola pagkadto diri, no? Diri sa studio. So, anong plano mo sa 1,000 nga gamiton mo nga ihatag karon sa imo? Iyatag ko kay mama kag ibakal bugas. Ibakal gid bugas. Importante gid bugas, no? Kay para may kaunon, no? Kag may allowance man ang mga manghod mo. Grabe man ang pagpasalamat sa mga ginikanan. Kay kabalo ka na magulikid at the age of 14. No? Sige, ipakita, Abi, ang kamot na magbaton sa 1,000. Unang hatag? 100 pesos. Ikaduang hatag? 200 pesos. Ikatatlo? 300 pesos. Ikaapat? 400 pesos. Ikalima? 500 pesos. Ikaanom? 600. Ikapito? 700 pesos. Ikawalo? 800. Ikasyam? 900. Ikanapulo? 1,000. Din ang 1,000. Ara, si papakita, pakita sa kamera ang 1,000. Ara na sa kamot ni Ma'am Jonah May. No, ari man ang urukan, ano, ang baldes ang urukan, may unod sa MX3 kag 3 ka bihon. Pwede na ni baka pangsudan karon kag ang imo nga Remzi, ano, ang mineral supplement tablet kinahanglan mo ni ga kay para man si mo nga pag-eskwela, no? Para bala bright kag alam kag kapus mag tuon, no? Ma'am Jonah May, basi may gusto ka pasalamatan kag pagpangagda, ma'am? Salamat gid sa Bumbo Radio. Kag Star FM. Star FM. Anong mo lusaliwat ang 1,000? Iyatag kay mama kag ibakal bugas. Alright, pagpangagda abi sa imo mga friends, dira kag taga inyo abi nga magintraman sa pangkuandri. Ay sige, ano imo mambal sa ila? Nang intrana kamo de kay basit kamo naman dason ang magdaog. Alright, no? Mga kabombo, nahatag na naton kay Ma'am Jonah May ang 1,000 pesos cash kag 1,000 worth nga gift pack, no? Live diri sa Studio B in East Bombo, Denver. Kaya this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo! Ay, sumakit na naman ang ulo ko pagkagising ko. Kala ko hindi ka pa dumating. Ano bang ginawa mo sa bukid? Kanina pa ako nakauwi, Sindong. Nakaluto na nga ako. Nakita ka pa ni Danilo na natutulog pagdating niya. May problema ba doon? Sige nga, bigyan mo ako ng pera. Bibili ako ng alak. Ado, tama na sana ang pag-inom mo ng alak. Huwag mo akong pagsalitan ng ganyan. Kapag sinabi kong magbigay ka, magbigay ka. Kung maaari nga, 500.
Naku, wala akong ganyang pera, Sindong. 100 lang ang nandito. Talaga palang magkasama tayo kanina sa Tugiga raw. Nandito ka na naman. Mas mabuti siguro kung dito sa bahay ni Nay Rosing ang pag-usapan natin tungkol sa sa pag-ibig ko. Maraming salamat sa pagsama mo sa akin. Ako ang dapat magpasalamat. Masaya ako kapag kasama kitang namamasyal. At lalong masaya ko pag mayakap kita. Kuya Danilo. Papangako ko, hindi kita lulukoyin. Hindi ka magsisisi, Rona. Pinag-uusapan ka nga namin ni Aling Belen at Nanay Rosing. Talaga? O bakit daw? Sabi nila, mabuti kang tao. Yun lang ang aking may pagmamalaki. Napatanayan ko na kung gaano ka katapat. Kaya, sasagutin na kita. Maraming salamat. Napakasaya ko. Hinintay kitang makauwi kagabi, Danilo. Baka may magandang balita ka. Dumaan pa ako sa bahay ninyo pero hindi alam ng nanay mo kung umuwi ka o hindi. Maaga akong nagising. Hanggang ngayon, parang hindi pa rin ako makapaniwala sa nangyari. Alam mo, hindi pa nawawala ang saya ko. Sa wakas, mahal rin ako ni Rona. Yes! Ano? Binabati kita dyan, Danilo. Napakaswerte mo. $300 na lang natitira ang pera ko, Sindong. Ikaw ba ang kumuha? Marami ka palang itinatagong pera. Saan mo dinala ang pera ko? Sinugal ko, malas, natalo. Diyos ko, wala ka ng awa. Wala ng pera. Bakit ka pa nagsusugal? Huwag mo nga akong pagsalitaan ng ganyan. Sige, maghain ka. Gutom ako. Dali! Anong kumain ka? Pasensya na. Kung wala akong nalutong masarap na ulam. O hayan, kain Hindi ka ba titigil sa pag-iyak? Ano ito? Pakpet! Kung hindi mo sana kinuha ang pera ko, may nabili sana akong karne. Ay, itong bagay yan. Ay, Diyos ko. Huwag mong itapon ang bagay yan. Huwag kang ganyan. Yan ang bagay yan. Anak ko, baboy. Pinapakain mo ng ganyan. Tama na. Huwag mong sirain mga yan. Ano gusto mo? Ikaw ang sirain ko, ha? Yan. Aray ko. Bitawan mo buhok ko. Hindi lang yan ang matatanggap mo sa akin. Masakit na Sipain pa kita eh. Halika. Yan. Kakalbuhin kita. Tama na. Sindong. Tama na. Lumipas na ang mga taon, Tia Sofia. 5 taon na ang lumipas mula nang mag-abroad ako at malapit na ring magtapos sa elementarya si Gregory. Habang 1 o 2 taon na lang ang pagitan ng magkapatid niyang lalaki at babae dahil sunod-sunod akong nabuntis. Hindi man lubos sabihin na umunlad na ang aming buhay, hindi naman kami nagkukulang sa mga kailangan sa araw-araw. Itinuring ko na lang na rekwerdo. Rekwerdo namin ng asawa ko ang mapait na alaala tungkol sa gawain ng aking ama na siya ang dahilan
kung bakit labis na sakripisyo ang ginawa ko para sa kanya, para lang makamit ko ang kanyang patawad sa kasalanang sinasabi niya. At ngayon, maayos na rin ang takbo ng aming buhay. Hanggang dito na lang, Tia Sofia, at ako'y nagpapasalamat sa inyong pagsasadula sa aking mahabang sulat sa inyo. Ang nagpapasalamat, Jamila. Is this goodbye? I hate to say. Be back. Salamat din sa iyo, kaibigang Jamila. Mga kaibigan, diyan nagtatapos ang naisadulang rekwerdo sa buhay ni Jamila dito sa ating dulang Recuerdos de la Vida. Ang rekwerdo o sulat ni Jamila ay inayos para sa script ni Delphine Dumayas. At sa direksyon, Leti Astudillo Aquino. Handog sa inyo ng number 1 and most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Too much hurts too much. The pain is here in setting free. Sang electricity nga konsumo sang average nga 3-bedroom house sa sulod sang isa ka tuig.